Sa Aksyon Radio, Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang nga balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, masobra 900 ka uniform kang non-uniform personnel i-deploy sa eleksyon. Duha ka ginapatihan miyembro sang NPA patay sa engkwentro sa Negros Oriental. Sa balita nasyonal, roll out sa ikaduha nga COVID-19 booster shot, aprobado na ni Duque. DOH kag Pfizer ginatun-an ang pagbakal sang oral COVID-19 treatment nga Paxlovid. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Abril 23, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sila. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address. Good morning na mga ka-aksyon. Good morning, Aksyon Eden. Happy Saturday, Action Yes, Boy! and happy weekend. Yes! Happy weekend kay Sabado. Kita, pila lang ka days? 16 days to go? OMG. Ay, para sa antes ang eleksyon, no? 16 days to Yes. go. Dali, nagid lang kayo. Dasig na gid lang, no? Dasig na Kadasig lang. gid sa mga panahon natin ngayon. Yes, oo. Kay balo ka, kailan sigol tani para mag Tapos na. Christmas na naman. Ay, wow! Ah. Christmas na yun. Oo. Excited rin- pa ko pala sa October. Ha? Sa October. Nga, sa maskara? Kaya ba si Madayo na mascara doon? Hindi ko naman tayo naging aton, magka-intra mo sa... Miss Mascara. Yes, True! Little Miss. MQ. Hindi, Ano na? Little Miss. Little Mist. Mascara. Mist. Dahil Mist. sa Little Mist. Mist As in, mascara. M-I-S-S-E-D. Yes, Mist mascara. Kailangan, no? Kaya na-miss mo ang naligad mo. Tungkol sa 2 2 years. Hindi ka na overage to? Hindi ka na Hindi overage? pa. Hindi pa. Kaya sa height, ginabasihan gyapon. Anyway, sige lang kay I will root for you. Wow, thank you so much. I know you're Yeah. behind me. Yes, Who's behind everything. me? Everything. Oh, All the very time. agap. Oo. Oh, very agap para magminanger. Good morning, nanay, kay Sir Alex Fuentes, of course. Kay Michelle Cordero, mayang aga man. Kay AJ Nava, mayang aga. Kay Maninoy ko Lester Ray Benitez. Have a Yes, great weekend morning. kuno everyone. Patamyo nyo please. Of course, si Maninay Ayesa May Kataga Benitez, kag sa iya anak nga si Aya Fire Benitez. Suon mo. Suon. Kag si Stephen Ganza Simbit kuno dira sa may Lakar, Lotte City. Good morning. Si Lester Asikwan, si Ray Flores Baryoga, morning mandira. Yes. Sa kay Atia Kim Riman. Oh, Para good naman sa morning. Hindi oy, naman cutie Eden, beautiful Eden Beautiful naman. Eden. Oo. Kay balo ka naton ana lagro sa ila modyol bla. Nga Mag-ispitar. Hindi na nga inakuan bala na synonyms of amoni, synonyms of amuna. true. Oo. Galing hindi man synonyms ang cute, ang Di beautiful. kay kuan inang Anthony. sound like. Sounds like. Sounds like. Oo na. Sige lang Antonyms. Oo. least Synonyms, ito, ano antonyms. Kabalo ka natin ang synonyms and antonyms. Oo. Ang Ano? diptong, actually, dyan, ano sa diptong? Diptongo? Diptong, na. Diptong sa English mo. Ay, Ano na siya? ano yun? Ano na siya? Ambot Nalipat ko? I-search mo kay parang matububuligan mo sa tiya sa iya module. Oo. Dason lang, kadto lang sa station. Standby sa mga balita lokal. Alamin kung paano sumali
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:03 sa detalye na sa mga balita lokal. Preparado na ang deployment kag security plan sang Bacolod City Police Office para sa Mayo 9 nga piniliay. Sunod kay BCP Operations Division Head Police Lieutenant Colonel Laster Liada, pagagamiton ang 944 ka mga uniform kag non-uniform personnel sang BCPO antes kag sa adlaw sang eleksyon. Dungang panilyada ang sistema sang deployment sa kapulisan ang nag-agi sa maidid nga pagtuon para masiguro nga tanan nga polling places ang may nagakaigo nga pulis. Ginpahayag manilyada nga wala na sang augmentation nga ginalauman ang BCPO bangod nga nagakinanglan man sang madamo nga pulis as ang isla sang Panay. Sa baylo mahimo pa nga buhinan ang pulis sa Bacolod kag isaylo sa Panay bilang augmentation force. Posible nga hindi na kinahanglan pa sang dugang nga augmentation sang police personnel gikan sa Police Regional Office 6 sining palabuton nga piniliay ang Negros suno kay NOCPO spokesperson Lieutenant Abigail Donasco. Bastante lang kapulisan sa probinsya sa sining nga tinion. Dugang pa ni Donasco, hindi pa man sigurado sa subong bangon malayo pa man ang adlaw sang eleksyon. Ang probinsya may 698 ka voting centers nga pamtahan sang tagduha ka police personnel. Ang NOCPO mayara man sang masobra 2,000 ka aktibo nga pulis. Samtang ginpakita sa Bacolod City Police Office ang kahandaan matapos ang audit kag inspection sa National Police Commission sa kahapon akong nagligan nga adlaw, Abril 21. Sunod kay BCPO Operations Division Head Police Lieutenant Colonel Laster Liada, kalakip sa mga ginusisa sang Napolcom ang attendance sang kapulisan, uniforme, records kag iban pa nga mga dokumento. Ang annual audit, ang inspection annual audit and inspection ang ginpangunahan ni Napolcom Regional Director Attorney Joseph Celis. Tuyo sang tuigan nga inspeksyon nga masiguro ang epektibo nga performance sang kapulisan. Nagapati naman ang BCPO nga makapaayo pa sa mga programa sang kapulisan ang ining inspeksyon nga ginahimo sang Napolcom. Actually, iyan na siya sang Napolcom. Okay. Daw annual activity na siya sang Napolcom. Kay take up na makita nga ang Napolcom. They are tasked to oversee sang aton nga mga administrative functions sang PNP. Sa iban pa nga balita lokal, ginpahag naman ni 3rd Infantry Division sa Philippine Army spokesperson Captain Kim Apitong nga may duha ka ginapatihan miyembro sa New People's Army ang napatay kag pilason sa enkwentro sa tong Webes ng hapon sa Sitio Halog, Barangay Sandayaw, Siyudad sang Gihulngan, Negros Orientala. Suno kay Apitong, ilala na bato na impormasyon gikan sa pumuluyo nga nakakita kag base man sa mga dugo sa lugar sang insidente. Dugang pa sa spokesperson, wala pa man sa may nakita nga lawas sang NPA ang napatay tubtub subong. Magluwasan na recover ang duha ka armas nga personal nga gamit sang amo nga grupo. Naibalaan naglambot sa 15 minutos sa pagbayluhan ay isang lupok sa magtimbang nga bahin sa wala pa napalayag nga kadamuon sang NPA. Padayon pa karon ang clearing operation sang militar. Samtang patay ay isa ka 40 anyos nga lalaki sa inayang ginlabo sa Purok 11, Barangay MH del Pilar sa Banwasang Pontevedra. Ang biktima ginkilala kay Jake Roquero, samtang ang suspetsado ginkilala naman kay Marjan Estanda, 32 anyos, sa tanan pumuluyo sa amuman nga barangay. Sunod sa investigasyon sang Pontevedra PNP, ang suspetsado kag biktima nag-inaway gid lang kang naglambot sa paglabanay. Ginaybalo pa ang motibo sa krimen, samtang dakop naman ang suspetsado. Pilason na isa kadalaga matapos ginkastigo sa hasyenda na Kabukid, Barangay Bubog, Siyudad sang Talisay, Negros Occidental. Ang biktima ginkilala kay Janice Educado, 42, kag residente sa Gomez Extension, Barangay 4, Siyudad sa Silay, Siniman nga probinsya. Ang investigasyon sa Talisay PNP sa panagiran sang utod, iyagin sugat ining si Educado sa waiting shed malas 8 sang gabi apang wala na sang tawo. Nakabatit na lang ining nga may nagahibi sa unahan sang waiting shed kag sang ginlantaw sini among iya utod nga may pilas na sa agtang. Ginhingagaw niya ini nga madala sa ospital apang wala pa may balaan kung sino ang sospetsado. Sa katapusan nga bayan sa aton balita lokal, ginlansar kahapon nga adlaw ang Public Interest Forum Group sa rin tuyo nga mag-istorya angot sa politika. Suno kay Father Felix Pasquin, isa sa mga convenors ang grupo, isa sa rason nga gintukod ini nga grupo bangod sa nagakalipatan na sa mga pumuluyo ang natawag nga humanism. Bangod ang mga nagapangampanya ang wala na nagasapak sa interes ng tao, kundi nagatutok kung paano maguba ang isa kag isa.
Dugang pa ni Father Pasquin, sila nga grupo ang magapamuklat sang kamaturan. Ginpahayag naman ni Professor Jose Aguto Africa, Executive Director sang Ibon Foundation, nga ila ginimbitahan nga isa ini sa makabulig sa maayong eleksyon amo ang pagbulgar sang matuod kag indi makapatalang nga impormasyon. Nagapangabay man si Africa nga makontrol sang Facebook kag Twitter ang mga hindi verified nga mga impormasyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 9 minutos na nakaligad sa attack na ang alas 6. Roll out sa ikaduhang COVID-19 booster shot, ginaprubahan na ni Duque. Samtang DOH kag Pfizer, ginatun-an ang pagbakal sang oral COVID-19 treatment nga Paxlovid. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The candidate. Sakay Marivic Hegan Talavera, good morning man sa imo. Kay migo tada Melili Oligo. Doon nagapang-invite man siya sang soft ano to man, second opening sang Banis Second Cafe. opening. Oo. San Otoman. I-schedule mo na amigo kay balo ka sa busy Action kami Eden mo. ni daan busy ni daan ka. Damo kami mga engagement. Lang pag siling mo na kay Action Eden, Action Eden pwede ka makamunita. Mahambal pa na sa Action Eden dahil tanong ko na ako nga calendar. Dahil lang tawag ako na ako nga PA. Oo. Makuto ko ng PA ko, i-check ang calendar ko. True. So, hindi Check na sa my schedule, please. Hindi na sa anytime lang yan, di ba? True. Nagkakadlaw ko sa imo ginasuksok lang kay Ngahaw.
Nakulbaan ko, Hindi basi mabugto. Hindi na siya mabugto. Hindi na siya mabugto. Isang tag 100 lang na hindi na siya mabugto. Kasi mabugto na daw gina-nervyos ko. Nervous gina may wardrobe malfunction. Good morning! Kay Maninoy Juan Volgalio. Nagatanaw sa iya TV. Subong sakit sa tiyan ko. Kay Maninoy Alma. Dira sa may... Yes. Sa Sige, dingan na sa Las Vegas, Nevada. Sa Las Vegas. Kay sa RG Boys. Yes. Kay Baby Gregorio Yulo sa Poblasyon DSB. Kay Ma'am Luing Melos, good morning sa imo. Dira sa kay Melchor Melos, mga agaman. Sige. Kay Baby France MJ Nava. Gapaminaw pud ko sa Cebu. Away gilipod ako lang butang sa pud. Hindi ba may amugin man na siya? Gapaminaw pud ko sa Cebu. Hindi Away na yung pud. Sa din kita butang ang pud na yaman sa lamisa eh. Kalain si mo. Kalain boy. Di na kita butang. Bye boy. Ay, kalain. Mga ano ka, basta hindi ko kabalo explain, basta mga, ayaw pudoy, doon mo naman. Di ba mo, paminaw pud ko sa imo na kanimo, nidlada mo na? No. Basta, hindi ko balo ma-explain. Basta din ginabutang Bye bye! Basta din ginabutang ang pudaw. Sa table. Staple food. Alright? Okay. Tamiyaw niya ako ng mga paryente dira sa may Sipala. Dito, sa Sipalay City. Nga Yes. pangapigid karon. Mm-hmm. Ang karon sa Ilonggo is later. Mm-hmm. Ang karon sa Bisaya is now. Ah, siya. okay. Dasigli sila ya? Dasig sila, mamali. Mamali. Lakaw na ta. Karon dayon? Balay Ilonggo. Sige. Karon dayon. Sige Tinang Ilonggo. So karon pa na ya? Higda na rin Ilonggo. Kaya karon mo man oh. Lakaw na to eh. Ingon ka karon pa. Ingon na kung karon na. Karon Diba? dayon. Karon. Yes. Sige, muna sa gali, no? Ang karon sa Cebuano, now. Sa Bisaya. Sa Bisaya. Oo. Ang karon sa Ilonggo ya, later. Yes. Dasig sila eh. True. Amo na siya boy. Okay, sige. Si Teacher Morabella, Illustre Arevalo, Aramano. Si Kuan galing si Cielo, tuya sa Malugo, uro. Ito siya. Hindi pala si Cielo, do trainer mo sa ano to? Sinong trainer mo gana eh? Ano? Doon nagdagang ako ng kabayo. Di ba? Trainer sa ano? Sa kanta, hindi. Hindi. Teacher Romela. Doon nagdag pala akong bayo. Sino to trainer mo sa kanta, ya? Trainer ko sa kanta? May trainer ka man nga, abi ko na si Cielo. Lain to yung trainer ko sa kanta. Doon nakibot ko sa... Hindi ko daw ga panag-ana siya sa kuan. Sa ano ganun, hindi pa naman sa irigasyon. Irigasyon. Sa niya na sabay. Gani, tapos trainer sa kanta. Hindi nga nag-trainer siya. Kaya pag kita na inamon to gani dito sa Bagol, hindi man siya manugkanta. Kanta ni Guruya sa singalungan niya kung makainom-inom na eh. Ano ka kanta, gyapon? Kanta niya. Ano man? Doon naglibog lang ulo ko. Naglibog ulo ko sa imo. Good morning. Doon sa mga kapatuhan. Kagkamanukan. Kabibihan. Kag ano pa yan? Gidugay may babuyan na. Amalay mo nato, may babuyan na. Gabi no. Tsakto no, paminaw pud ko, pamati man ko. Paminaw pud ko nimo. Oo. Synonyms, antonyms, sila ni Atia, sa grade 6 pa ko na. Base, bala kong tagaan, taka pang kuton, taka bala kang di ka kabalo, bla. Anong synonym sang beautiful? Gorgeous. Hindi mo sabat siya dapat you. Eden. You. Anong antonym sang beautiful? Her. Ay, kalain. Sa Japanese mo na sa Japanese mo, ano ang beautiful? Ay, bilang ka ba? Kamu. Kamu kako. Ano? Kamu kako. Kamu kako. Tuloy na later. Kamu na, kamu kako. Kamu kako. Ang lawaya. Kamu. Perfect. Alam! Una, si Tess Murayama na natudlo sa akon eh. Si Ada ko to. Good. Tingala ko man kay. What's beautiful niya? Kamu kako. Kamu kako. Ang lawaya, kamu. Kamu. Ay, perfect. Alam. Toto buka. Oy, morning dara. Watching all the way from
CR. Oh. Ha? Cruising magalyon mo si Sadilia. Tika CR mo taga period. Abi ko na sa CR. Gani, tapos sa mga, ang unang shortcut sang cruising. Abi ko sa CR sa katanaw. Sa Magalyon gali cruising Magalyon. Roberto Hiraposco Carvalho dira sa may Handumanan. Sige. M. Saboso, may aga, standby na sa mga balita nasyonal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:19. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:20. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagapadayon ang pagtalakay sang Department of Health kag Pfizer angot sa pagbakal sang pungsod sang oral COVID-19 antiviral treatment sining Paxlovid. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, Enero pa sang inumpisahan nila nga mag-istorya sa Pfizer. Damlag lang sang aprobahan sang Food and Drug Administration ang emergency use authorization para sa Paxlovid. Nagwa sa mga clinical trials nga mabuhinan sang Paxlovid sang 90% ang tsansang ospital kag mapatay ang mga tao nga at risk kung gininom sa unang adlaw nga nagbatyag sang sintomas sang COVID-19. Naglunsar ang Bureau of Customs and Decisized kay Units and Trace Detection System nga ginpamtang sa nagkalain-lain nga pantalan sa bilong nga pungsod nga ginumpisahan na sadto nga Abril tubtob Mayo 2022 sa tuyo nga mas mapabakod ang ilay kasarang batok sa mga pagsulod sa mga illegal nga droga. Kabulig sang BOC ang Enforcement and Security Service kag tuyo naman sang TDS among madetect ang mga eksplosibo, narcotics kag droga bisan nga magagmay lamang ang mga ini. Ginpahayag sang BOC nga ang TDS ang mas triple nga mas maayo sa tradisyonal nga sistema sa pagdetect sa illegal nga droga nga ginapalusot paagi sa mga pantalan sa pungsod. Naglambot na sa 3 bilyones pesos ang halit nga ginbilin sang Bagyo Agaton sa sektor sa agrikultura. Naka-record ang Department of Agriculture sang kabilugan nga 888,997 metrika toneladas nga halit sa produksyon halin sa 32,039 hektarya sang pananom sa Bicol Region, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Davao Region, Soc-Sargent kag Caraga. Naglambot naman sa 67,586 nga mga manguma kag mangisda ang naapektuhan. Ginpahan ni Health Secretary Francisco Duque III ngayon na ginaprobahan ang rollout sa kaduhang COVID-19 booster para sa immunocompromised persons. Sunog Duque ang iya ginaprobahan base sa rekomendasyon sa Health Technology Assessment Council nga para lamang sa immunocompromised nga pasyente ang magbaton sa ikaduhang booster dose. Ini ginalakipan sa mga pasyente nga may cancer, recipients ng organ transplants, HIV/AIDS patients kag iban pa. Ginpahayag naman sang Department of Health nga ginrekomendar sang Vaccine Expert Panel ang pag-usar sang lain nga brand sang bakuna bilang ikaduha nga booster shot. Suno kay Health Undersecretary Mierna Cabutahe nga ginpahayag sang VEP nga mas epektibo sa pagpag-iaway sa COVID-19 ang lain nga brand sang bakuna. Sa pihak sini ginpahayag ni Cabutahe nga rekomendasyon pa lamang ang pag-usar sang lain nga brand sang bakuna.
Gin panubo sang gobyerno ang target nga kadamon sang kinahanglan mabakunahan tubtob sa katapusan sang Hunyo halin sa orihinal nga 90 ka milyon ka individual nga target mabakunahan antes matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte sa Hunyo. Gin panubo ini sa 77 milyones tubtob 80 milyones. Sino kay vaccine czar kay Secretary Carlito Galvez Jr. ini tungod sa mahina nga vaccination rate subong nga tuig sa diin halin sa masobra 18 milyones ka doses nga vaccination sa tong Enero nagyara na lamang sa 6.7 milyones sininga Marso. Inalanta ni Galvez ay isa sa rason sa paghinay sa vaccination drive sa pungsod bangon man sa perceptions ng tao nga nagnubo na ang severity sa COVID-19 vaccine tungod nagapabilin nga manubo ang kaso sa critical kag severe virus. Good morning, Dana Iglesia kay Ma'am Vanessa Mayo. Wow niya, Miss George. Na? You're looking wow with that red OOTD. Thank you so much, Ma'am Van. 100 pesos OOTD. Yes. Tama si mo ka humble. Hindi kay gina. Humble and true gani. Hindi ato bala topic, tabala sa balita special, di ba? It's not about the brand, sa pagdala lang. It's the angayan. True. It's the angayan. Kung angayan ka ginaya. Yes. Sa mong ka angayan si mo na ako gina-nervyos kay na basta si mabugto. Hindi, pero pag hambal mo, to shelo, ako, nag-umuna siya. Doon ako baan man siya. Ang balit si Romela, si Shelo, kuno daw bisan magpanupla, libagon eh. Grabe! Kunyara mo! Paano naman? Doon ka libagon, bisan manupla, kuno doon ka na libagon. Kapani na isa mo panupla, libago. Grabe, doon ka very, na ginaya? Doon ka very libag. Libagon. Kay Eduardo Labayan Jr., happy birthday! Uy, happy birthday karong adlaw gali kay kuno, birthday ni Vice President. Vice President Lenny Robredo. Happy birthday to you. Happy birthday. Yes. Vice President Lenny Robredo. Perfect. Sa sir nagwapa karon si Ma'am. Kuan na siya. Nagwapa karon si Ma'am. So kuan na sa nang ano gani pa nang Bisaya. Abi ko Ilonggo. Bisaya na from Subo na. Karon pagaling late lunggo naman na nya karon pagaling. Okay. Hindi ba napapalibog ang ulo mo? Nadugang mo libog ang ulo. Sige. AJ Nava, morning man sa imo, no? Kay Rona Rihida Trava. Good morning. Mga ka-aksyon, inyo ginpamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion ng Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Abos. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.